Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes pizza 8 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu ngaton aran kadahon para karon nga adlaw Lunes. Dire kita sa ginabuangan na karon sang aton mga kauturan hindi lamang dire sa pungsod Pilipinas nag-intra na ang halos bilog nga kalibutan online bulang. Galalain ang luto. Dako-dako ang epekto ini sa luto. Amo na nga ang operator sang luto nagabatyag na ang Philippine Charity Sweepstakes nga porte ang ila kapirdihan ikumparar sa online bulang. Porte ya subong ang bulang subong kitaon niya mo. So, ang pustahan ay grabe. Kung gusto kaya magpusta, adlaw-adlaw nga tanan, porting bulangay, automatic, kwarta dayon, duwa lang ang pilian mo. Amo na subong ang ginabuangan. Ang iban nga mga atos, iban nga mga kapugsuran, porting pustahan ay. Natural mapirdi ang luto nga. Ang luto ya, linibo ka kombinasyon, kabilang nga kabi, dalag ko tuod milyon, pero talagsa ka lang makadaog. Sa online bulang iya, adlaw-adlaw, taya ikaw, duwa lang ka manok ang imupilian, postahan ay porte pa. Nga hapos kayo. Ang posta, ginasulod lang ya sa cellphone mo. Pakarga kabi 1 milyon. Isulod sa cellphone mo, 1 milyon. Dira ka lang pusta. Pusta ka dabi kung kursunado mo ang manok mo, 50,000. Dalaya, bayranay kag ibanay kwarta sa cellphone lang. Porte subong ya. Amo nang ginabuangan subong sa biloga pungsod Pilipinas. Dibinas magaling Negroso, portek bakal sa manok ni. Grabe nga baklanay sang manok ka. Amo na subong. Bisan diin ka subo bakadto sa pungsod Pilipinas, online bulang ang ginakalingawan. Perte nga pustahanay. Gapustaya mong minilyon yung pinustahanay sa online bulang. Grabe. Hindi man mo na mapauntat kaya nagbayad na si atong ang mong sang tax ginapamangkot sa gani, nagligad to. Antes kuhaan tax ining online nga bulang, napamangkot sa pirang masarangan mo nga bayran. Tax sa online bulang. Siling ni atong ang pwede gurong tuig, 13 bilyones ay. Bilyon yang ibayad nga tax. Pero ang income portigid, kada sambuwa sa manok, may buhin mo, lagko pa. Amo na nga ang luto subong, gabatyag na. Tinaturale sa luto ya, daw kalibutan ang surte mo kung magdaog ka, kabilang nga kabi. Mahatag lang sa daog, pag-abot sa natalana, tagpila kabulan niya. Hala, sulod lang nga sulod ang kwarta. Direya, sa online bulang, adlaw-adlaw ya. Kagdwa lang pilihan mo, nga manok, te, purte, postanay, subong, kanutar ka mo. Grabe, subong. Terrible. Konsentrasyon, subong, sa pandemic sa COVID-19, wala naghali ng tao sa puluyan nila. Dira na lang, makipon sila na pila ka grupo, hala, postanay. Amo na ang ginakalingawan, subong, online bulang. Porte na, subong. Ang iban nga taga
Saudi, iba naton nga mga utod bala, nga nagatrabaho. Toga, pustaman mo. Alliance na kung pagpuli, wala dala kwarta bala. Maputo tikoy sa bulang, mahal akong daog. Grabe, oo. Hindi maagantahan ang binulangay pagi sa online bula. Makita mo yan mo sa telebisyon, duwalang ka manok, diraya ang pinustahan na grabe. Tingala ka mo kung isa nga daw kadula sila sa mga mall kagiban para ga pinustahan na sa online bulang. Amo na nga ang luto subong nagbatyag na nga daw medyo kadako gin sang gin minus ang ila income. Kaya wala na tao to na taya sa luto nga daw hindi kadaog, dire sila nagpatupling sa online bulang. Grabe mo. Pasulog ka lang kwartaya, iba na kag bayanaya, cellphone lang mo. Tiding kakita niya. Dasig kayo. Sos ang sambuha. Hindi maintindihan. Kadasig lang yan sa kwarta. Tidira subong nagkonsentrar ang aton mga kauturan. Ang tahor subong gayuhom. Depende kung magdaog, kisaga ka puto, tikoy man. Dua lang kamanok, hindi papaktan. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 42. Babalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatiyan na mo. New Philippine Standard Time, las 6:48. Grabing arangkada ni Senador Ping Lacson niya ang konbiksyon kay Janet Lim Napoles sa ginaligar utok sang 10 bilyones nga pork barrel scam niya hindi makabig ni nga kadalagan sa gobyerno bangod ang korupsyon wala madula kag wala nagauntat. Nya kung sa bagay kung lang taon mo, naglala pa gani. Ang Sandigan Bayan kadumdum ka mo, convicted si Janet Lim Napoles kag anay congressman sang Cagayan de Oro nga si Constantino Haraula kag pila ka empleyado sang gobyerno sa kasong graft kag malversation of public funds. Pero suno kay Senador Ping Lacson, sa panahon ni Napoles, siling niya, ang 500 milyones nga kickback dako na to kayo. Nga ginapalapaw mo bala sa kaban sang gobyerno. Sa karon niya naglala pagid kay hindi na milyones, bilyones na ang transaksyon. Nya wala ya mauntata. Ang iban may mga kaso pa sa Diganbayan, Ombudsman, sa Korte Suprema nga wala pa pamatbatan. Nya so nadako na ang 500 milyones, subong niya kabalingking na. Ang kickback subong niya bilyones na. Puwerte nga arangkada ni Lacson. Nya lang tawabla mga proyekto laban sini ginabulsa ang 2021 siling niya nga national budget bilyones ang ara sa public works nga proyekto nga laban dira kung hindi gimantanan ang irregularidad porte pagi sa insertion sos niya porte nga iskandalo makita mo niya nga porte nga tinaguay sa nga budget bilyones ya tinya ining mga convicted nga ni nga mga kanday Janet Lim Napoles tinipik lang na niya sa porte nga korupsyon subong. Sa una, dumano ka na. Mag-500 milyones ka kurog-kurog ka na. Pagkadako nga korupsyon, subong nga. Sinsilyo lang. Subong nga korupsyon niya, grabe, insertion kagiban pa, nagabalor bilyones. Hamak mo. Porte, no? Kaya kung hindi lang, abi, perti ka kurap, luwa sa mayo, abi, ang pila naton ka mga ara sa gobyerno, kung tani hindi man kita maano mo, dako man ang income sa pungsod Pilipinas, galing, laban ginasulod sa bulsa, ang ginabayad sang tao, sa kaban sa gobyerno, ang iban gadiritso sa bulsa. Paano? Hindi rekta, indirekta. Sa mga proyekto nga dlagko, bla? Ang proyekto nga dlagko, nagabalor, abi, ehemplo, 500 bilyones ang proyekto. Ang matupas na may na 300, ang 200 dula gid, ang 200 ginabulsa gid.
Kalain. Porte nga pinalapaway siling ni Pinglakson. Terrible. Sang una milyon lang, karon bilyones na. Ang ginagarnatsar, bilyones na. Laban nagasulod sa bulsa sang sa makadto sa proyekto para sa tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasi... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 56. Dugay man kag pamatbatano. Ang Sandigan Bayan 4th Division nagbando na nga imbargohon
ang 102 milyones nga balor sang propiedad ni retired Lieutenant General Jacinto Ligot. Remember sini nga kaso? Puwerte ito, nga isyo nagligad nga mga tinuig. Pagkatapos, nga ang anti-graft code nagdeklarar nga ang amo nga propiedad illegal nga naangkon. Di mga mando si tinta kapahina nga desisyon ginpagwa sang nagligad lang nga Pebrero 3 ang propiedad kwaon embargohon pabor sa gobyerno. Si Ligot kag apat ka miyembro sang pamilya niya gimanduan iton over sa gobyerno ang iya sini condominium units. Kung magsiling kita units, hindi lang isa. Balay sa California, mga deposito niya sa bangko, investment, salakyan, kag iban pa nga asset. Porte, kay siling sa Sandigan Bayan, hindi na imo. Propiedad ina sang gobyerno nga kinuot sa kaban. Sus, ini nga mga propiedad aras ngalan niya mo. Ang iban aras ngalan sa asawa nga si Erlinda Yambao Ligot. Ang iban nga ngalan sa propiedad ara siya kabataan. Ang kabataan niya kadumdum ka mo. At to kanday Paulo Risa, Miguel kag isa sa utod niya nga si Miguela Ligot Paragos. Dito pinamutang ang mga ngalan sa mga propiedad. Ti karon napamatbatan sa Sandigan Bayan nga ini nga mga propiedad nakuha pagi sa illegal nga pagi kinuot sa kaban sang gobyerno. Kung di pailan sa kaso, 2005 pa to mo. Gin pa lifestyle siya, gin investigar sang ombudsman, gin pasaka sa Sandigan Bayan. Ang Sandigan Bayan nagligad lang nga si Mana nagsiling. Ang tanan nga propiedad, ang tanan nga salakyan, kondominium, tanan-tanan, duta, kagiban pa, bawion sang gobyerno. Kay ini nakuha sang general sang ara pa sa pwesto sa hindi maayo nga pagi. Kita mo gila na. Nag-enjoy ka, nagpurting pangabuhi mo, pitik sintas nga kung tani mapahuway ka na, retirado ka na, ang tanan-tanan nga ginapalagyahan mo nga hindi gali mo kinuot sa kaban sa gobyerno, suno sa Sandigan Bayan, bawion sa imo, kasubo pa. Kaya tanan nga propiedad pati sa imo asawa, pati sa imo kabataan, oroton, embargo sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,